Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, bugos nga Rion 6 ang ginpaidalom na sa Office of the Civil Defense sa Red Alert bangod sa Bagyo Auring. Pila sa mga nabahaan na sadto, nakahanda na. Yaring report. Ang ini nga mag-asawa nga nagapuyo sa igad sang Taytay sa highway sa Talisay City, masako na sa pagpanghigot sang ilang nga trapal. Nagapanghanda na sila sa pag-abot sang Bagyo nga Auring. Okay. Paano sa nai ko? Manukot sa sawa? So ginakon magulang mo nga chimpo ginakakas nyo lang. Oo, manuyan ako. Basta sa puwan mo lang kundi din. Gani. Gabaha na din sa inyo, sir? Oo, nakabagat ka ba? Gabaka na din. First time mo na ito. Pero subong nga preparasyon na rin sa Bagyo daan, ma'am. Oy! Wasak. Ang ini nga puno sang duldul diri sa may Purok Santan sa Barangay Zone 1 sa Talisay City sa gihapon ang gintapsa na sa mga sanga. Tuma na ini kuno kadako kag kun makusog ang hangin, delikado ang mga sanga. Ano siya? Dako-dako na sa biyo. Delikado? Oo, kay gahapon gani ka daw matuktan sa blanan, kakuha na sa. Subong pa lang, nagapanghanda na sila para sa bagyo. Nadudla na sila sa natabo sa ila sang pagbaha sa adtong Enero. Tubtob subong, nagapabilin sa gihapon ang halit sang baha sa ila. Sa ila nga ugsaran, yara pa ang mga gamit nga hindi na mapuslan bangod na bahaan. Ang ini nga mga ulunan nasulod sa sako kag ginhimo na lang nga basura. May foam pa sa gihapon nga nabulad. Ang iya kaigod balay nga si Leopoldo Magbanwa nagpanghigot sang ila nga mga atop kag nagbutang sa mga pabugat para hindi malupad sang hangin. Tapos na namon nga balay, ginahigta namon kay basi magkalapalid law. Nabutang ka ng higot nga daan. Oo. Hindi, preparar mo. Kaya nga wala itong pa magabot ka lang. Kaya magpreparar. Sakto na sa. Amo na sa. Isa na sa mga preparasyon nyo. Oo. Ito nang namon ng mga gamit. Preparar mo namon. Kay basi itubaka naman ng tubig. Nadudla na sila sa natabo sa ila, gani subong, mas preparado na sila basta may pakadto nga bagyo. Sa Lacson Street sa Bacolod, gitpang piod kag gitpang higtan ang mga billboards. Humalin kay na sang aga, makusog na ang dapya sang hangin kag may lapta-lapta nga pag-ulan nga naeksperyensahan. Ginpaidalom na sang Office of the Civil Defense sa Red Alert ang bugos nga Rion 6 nga nagalakip sa Negros Occidental kag Bacolod City. Ginapaandaman ang tanan nga mag-ulo aligmat, hindi na pagulaton nga magsaka ang tubig antes mag-evacuate. Ginapaandaman man ang mga mangingisda nga likawan anay nga magpalawod kag ang mga yara sa bukid nga bahay nga nagapuyo nga mangin mabinantayon sa posible nga pagluntad sang landslide.